PAG-IBIG Fund, gin-anunsyo nga may pagtaas sa dividend rate sang tuig 2024. Pila ka mga miyembro sang PAG-IBIG, ginkalipay ang dugang nga makuha nga benepisyo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Base sa anunsyo sang PAG-IBIG, nagkita sang kapin 55.65 billion pesos ang financing firm sa tuig 2024. Bangod sini, nagsaka ang dividend rate sa regular savings nga kontribusyon sa mga miyembro sa 6.6%. Ang modified PAG-IBIG 2 savings o ng voluntary MP2 savings naman nagsaka sa 7.1%. Suno sa PAG-IBIG, nagapakita lang ini nga nagaumwad kag nagasanyog ang serbisyo para masolusyonan ang mga kinahanglanon sa mga miyembro. Dako nga bentaha para sa PAG-IBIG members ang higher dividends. Kung dako ang aton savings, mas dako ang aton nga dividendo, this will pwede man mas magdako ang aton nga loanable amount kung mag-loan kita. And at the same time, syempre, mas dako ang aton nga retirement benefit later on. Ginkalipay naman sang BPO employee nga si Mary Joy, ang good news, ilabi na nga may plano ini nga mag-loan para maka-travel kag mag-invest. For me, which is damo maka-benefit, especially salmon, which is actually working on BPO, nga damo advantage. Ang PAG-IBIG ang mandated nga makatipon sang savings pinaagi sa membership sa mga miyembro nga nangin integrated nationwide savings system nga makahatag sang pondo sa mga miyembro para sa housing purposes. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, Western Visayas.